Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amon ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kagsara kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwa sang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Wala malikawan ang pag-init sang ulo sa pilahay sa bakuna sa mass vaccination sa mall. Kampo ni 3rd District Congressman Aldi Benitez nagsabat sa aligasyon sa mga saksi nga wala siya nag-style sa Mountain View Subdivision. Sa Kabangkalan City, duha patay 3 pilason sa mabungguan sa wing van ang isa kakapihan. Sa Binalbagan, leader sa Ipogon Robbery Group nga nakapalagyo gikan sa NODJ nadakpan. Kag sa tripping ni Ruming sa Cadiz City, may 8 tanan ka mga waterfalls sa sitio Alimatok. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 57 anyos nga lalaki ang natuhog sa steel security fence sa ibabaw sang pader sa ginaubrahan nga puluyan sa isa ka subdivision sa Bacolod City. Yara sa ibabaw sang pader ang 57 anyos nga construction worker nga si Antonio Villaraso sa maabtan sa mga rescuer sa Bacolod City DRRMO kag Bureau of Fire Protection sa Barangay Sumag sa Bacolod kahapon. Ini matapos nga matuslok siya sa taliwis nga steel security fence sa nga iya ginaubrahan nga balay. Sunod sa mga rescuer na kuryente ang biktima halin sa ginatungtungan nga scaffolding kabangdanan nga nahulog siya rekta sa mga salsalon. Gilayon man nga nahingagaw sa ospital ang construction worker para mapabulong ang naagom nga mga pilas. Sa number 9, pinakauli nga State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte na talana sa Lunes nga adlaw. Pagkasukutaon ini sa mga progresibo nga grupo sang isa ka aksyon protesta. Mga 1,000 sa ilang mga kaupod ang ilang ginalauman nga mag-upod sa ilang panawagan nga dapat tapuson na ni Duterte ang iyang pagdumala sa pungsod kag hindi na pagsugpunan pa paagi sa iyang plano nga pagpapili bilang Vice Presidente. Wala man nagtupa suno sa grupo ang ginasiling nga pagtapos ang end of contract nga mga deal sa patag sang labor. Nangin maduguon ang away kontra sa illegal nga droga kag may pagpatumbaya suno sa grupo bahin sa pagatubang sa pandemic. Madamo man sa mga mangunguma kag mga aktivista nga nagkalamatay sa idalom sa pagdumala ni Duterte. Napaidalom man sa General Community Quarantine with Heightened Restriction ang Bacolod suno sa grupo. Ila ginapasiguro nga masunod ang minimum health protocol sa ilang nga aksyon protesta. Wakasan na ang pagpamatay sa natong hanay sa mga mangunguma, kag wakasan na ang iyaha nga paghari-hari dire sa bungsod Pilipinas, kag hindi na dapat magapungko or mapailit si Duterte bilang Vice Presidente dire sa bungsod Pilipinas, kay disneyado na ang pumuluyo. So gina-ensure namon, gina-ensure sang bagong alyansang makabayan, no, ang pagsunod sa health protocol. Kag i-ensure ba namon nga magtubod kami sa mga marshalling para isigurado ang pagsoksok ng face mask, pagsoksok ng face shield, kag ang especially ang social distancing nga amo ina ang pagsunod sa mga health protocol especially diri sa Bacolod. Sa number 8, estrikto nga pagpatuman sa travel guidelines ang magapabilin sa ginpalawig nga General Community Quarantine with Heightened Restrictions sa Bacolod City. Tungod sa ginpalawig nga GCQ with heightened restrictions sa Bacolod tubtub Hulyo 31, magapadayon man ang pag-require sa negative RT-PCR tests result sa mga nagabiyahe halin sa isla sang Panay pakadto sa syudad. Bisan ang mga fully vaccinated na ang ginakinahanglan man gihapon magpakita sang negative RT-PCR test result. Ginadumilian gihapon ang leisure travel, padanang biyahe sa mga cargo. Ang mga authorized persons outside the residence amo lang ang sara makabiyahe pasulod sa Bacolod. Suno kaya Dr. Edwin Miraflor, officer in charge sang City Health Office, ginakinahanglan ang istrikto nga pagsulundan sa biyahe agud man mapaiway ang paglapta sang COVID-19 Delta variant sa Western Visayas.
Sumo nga gina-implement na kitungod nga pag na-detect ang Delta variant sa aton nga dinson, no. So mas maayo gid nga striktuhan tagyapon para nga muna nga hindi kita magpanubo sa aton nga salig, no. Pagsalig nga daw okay na gid sa aton. So dapat hindi kita magkumpiyansa gyapon. Sa number 7, naglabot na sang malapit sa 60,000 ang mga nabakunahan sa Negros Oriental. Nagapadayon na vaccination sa Negros Oriental matapos magbaton sang 33,350 doses sang Johnson & Johnson by Janssen COVID-19 vaccine ang probinsya subong nga semana. Naglabot na sa 59,592 ang nabakunahan sa Negros Oriental, lakip na diri ang nakabaton sang Janssen vaccine nga single dose lang. Mayara naman sang 25,598 nga mga residente sa probinsya ang nakabato na sang ilang nga second dose. Kadamaan sa mga nabakunahan amo ang yara sa A1 kag A2 category, pero madamo naman sang nabakunahan nga yara sa A3 kag A4 category. 25 lang kabangabag-o nga kaso sa COVID-19 ang nagdugang sa Negros Oriental kahapon, kaga 59 naman ka new recoveries. 683 ang active cases karon sa probinsya. Ang Negros Occidental ang may 53 lamang ka mga bag-o nga kaso sa COVID-19 kahapon, kag 55 naman sa Bacolod. 1,577 ang active cases sa Negros Occidental, kag 1,373 naman sa Bacolod. Sa number 6, isa sa mga leader sang Ipogon Robbery Group nga nakapalagyo sa NODJ ang nadakpan na. Tigayo na nga nadakpan kaina sang aga si Francisco Ipogon, isa sa 5 ka mga nakapalagyo nga inmate sa Negros Occidental District Jail sa Hunyo 29. Si Ipogon ang nadakpan kaina sang kaagahon sa nabukid nga bahin sa sitio na Bilog sa barangay Amontay sa Banwa sang Binalbagan, kung sa diin siya nagapanago suno sa spokesperson sang BJMP nga si Attorney Jairus Duhelio. Ang nadakpan nga si Francisco Ipogon ang isa sa mga leader sang Ipogon Robbery Group o kung Ipogon Group suno kay Duhelio. Si Alejandro Montoya na lang ang mukaron ang ginapangita sang mga otoridad matapos madakpan na ang 4 ka mga nakapalagyo nga inmates kag 2 sa 4 nga nadakpan ang napatay man sa operation. Sa number 5, sa San Carlos City, Mr. Patay matapos bunon sa iyang misis nga naimpito kay iya ginkuga. Arestado 28 anyos nga si Mary Jane Sidon matapos niya mabuno kag papatay ang iya sini nga mister nga si Angelito sang kahapon sa Barangay Prosperidad sa San Carlos City. Sa investigasyon sa San Carlos PNP, hubog nga nagpauli ang mister sa ila sini nga balay kag nagmaoy. Iya ginkuga ang iya nga misis. Suno sa pulis, naimpito ang misis nga ni iya ginbuno-buno ang iya nga mister nga ginkamatay sini. Nagsurrender naman gilayon sa PNP si Mary Jane. Sa number 4, 2 patay, 3 pilason matapos magrikta sa kapihan ang isa ka wing van. Patay ang amay nga si Roberto Sabio kag ang iya sini 17 anyos nga anak matapos mabungguan sang wing van ang kapihan kung sa diin sila nagapangapi sa kilid sang highway sa Cabancalan City. Suno sa Cabancalan PNP, nagadalagan pakadto sa Banwa sang Ilog ang wing van nga ginamaneho ni Arnel Brillante sa madulaan ini sang kontrol. Matapos maglikaw sa tricycle nga yara sa kilid sang dalan, nagrekta sa pihak nga lane kag nagbunggo sa kapihan sa kilid sang dalan ng wing van kung sa diin nagapangapi ang mag-amay. Magluwas sa mag-amay nga napatay, pilason man ang 3 ka persona, lakip ng 2 ka tag-iya sang kapihan. Detained na karon sa Cabancalan PNP ang driver sang wing van. Sa number 3,
43,000 ka dose ang Sinovac vaccine sa nag-abot kay nasang aga para sa Bacolod City kag Negros Occidental. 20,000 diri ang para sa Bacolod City kag 23,000 naman ang para sa probinsya. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, nag-schedule kag plastado na ang pag-roll out sa bakuna sa probinsya. Padayon ang roll-out karon sa AstraZeneca vaccines gikan sa Department of Health, kag sa Lunes naman magasugod ang pagbakuna para sa mga yara sa A4 category sa Negros residences gamit ang bakuna nga ginbakal sa probinsya. Sa Lunes, pagasugudan man ang roll-out ng 70,000 ka Janssen vaccine sang Johnson & Johnson. Samtang nagdubo naman ang kadamuon sang active cases ng Negros Occidental, sa karon pati na ang positivity rate. Ang aton positive rate nagapanaog man, except for some cities lang, no, Kabangkalan do may ara medyo taas nga rate subong, but we're still managing, no, everything, ang active cases ta. Ang schedule of vaccinations dugay ta naman na plastar, it will be respected and they will implement the schedule. Sa number 2, nagsabat na ang kampo ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa alegasyon sang saksi sa mga oppositors nga hindi siya o kung wala siya naga-istar sa Mountain View Subdivision sa Bacolod City. Sunod sa abogado ni Benitez, ang mga saksi hindi taga Mountain View. May report si Romeo Subaldo. Sang Lunes, may duha ka mga saksi nga ginpresent ang kampo sa mga oppositor sa pag-transfer sa voters registration ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Sanday suan bakan nga isa ka barangay health workers sang barangay Mandalagan nga residente sa Proferia Subdivision kag si Jeronimo Chofisto Estrella nga ginasiling nagapuyo sa atubang mismo sa balay sa mga bantog sa Mountain View Subdivision sa barangay Mandalagan sa Bacolod City. Ang duha ang suno sa ilang mga abogado, makapabatuod nga wala nag-a-istar sa Mountain View Subdivision kay wala man ini nila nakita sa subdivision. Sa position paper kagin sumiti sang kampo ni Benitez, nakasaad diri nga sibakan ang hindi man gani residente sa Mountain View kundi sa katupad lang nga subdivision kag bilang isa sa mga BRT sang barangay. Wala niya man nasulod ang tanan nga mga balay kag nakita ang mga nagapuyo diri ilabi na nga may pandemic pa. Sunod sa kay Attorney Andre Norman Saril, abogado ni Benitez, ang iloy mismo naman ni Estrella ang nagsiling nga wala na siya nagapuyo sa Mountain View hubalin pa sang 2007. Execute affidavit ang mother mismo ni Chuck Estrella. Stating si Chuck ni way back 2007 wala na nag-start sa Mountain View. 2007 he went to Manila, nag-college siya, and then he got married, he stayed there, and he came back here mga 2012. 2012. But since 2016, he has been residing na sa City Heights Subdivision with his family. So, clearly, hindi matuod nga ang hambal nga diragi siya ga-star sa Mountain View kag wala ay nakita. Sa aligasyon sa oppositors nga wala sang proof of residency si Benitez sa Bacolod kay bag-o lang ginbakal ang balay sa tupad sang balay sa iya nga pamilya. Pero suno sa kay Saril, ang pagbakal ni Benitez sa propiedad sa Bacolod ang nagapakita kag makapamatuod nga may intensyon siya nga mag-istar sa lugar. The fact that we purchased a house in Bacolod, it bolsters and supports your claim na you really intend to reside in that place. Of course, why would you buy a house? Diba? Why will you purchase or acquire a house, a property, if not to maintain residence? Diba? Hindi man gani kuno requirement ang pagpanag-iya sa propiedad sa isa ka lugar para masiling nga residente ini sa isa ka lugar. Kaya damo man kuno sa mga residente sa isa ka syudad pero wala man may ginapanag-iyahan nga propiedad. Isa pagid sa mga ginakwestiyon sang kampo sang oppositor nga wala man lang sang bill sang tubig kag kuryente nga nakapalan kay Benitez. Suno kay Saril, hindi man ang utility bill requirement para masiling nga residente ang isa ka persona sa amo nga lugar. May kuluan man gani kuno si Benitez ang supply sang tubig sa katupad sini nga compound. Si Benitez ang Provincial Consultant on Economic Affairs ng Negros Occidental. Gani suno sa kay Saril bilang empleyado sa Kapitolyo, naga-report siya diri kag para mangin mahapos ang iya nga pagkadto sa Kapitolyo, sa Bacolod siya naga-istar. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Wala malikawan ang paglinalisay kay nasang aga sa guwasang vaccination center sa Bacolod City sa isa ka mall.
Iban sa mga nagapila, wala pa sa schedule, gani ginpapauli. May report si Nico Delfin. Lasingko pa lang sang kaagahon naglinya na sa gwa sang SM City Mall ang mag-iloy nga Rona kag Kulin Lazona para kuntani makapabakuna para sa COVID-19. Lapit na lang sila sa gate sang mall. Sang ginpahibalo sila nga wala pa ginatugutan ang mga walk-in ngera sa A4 category pasaka. Ang priority ng walk-in is A1. Ang A1, amo na sila ang mga frontliner or healthcare worker na active, naka-duty, naka-ubra, na naka-sakripisyo, no? At the same time, ang sa A2 naman, amo na sila ang aton nga mga katigulangan. Ang A2, senior citizen, no? At the same time, last, amo na yung A3, ang ina-entertain natin. Amo na sila ang mga adults or 18 and above na may comorbidities. May mga asthma, kidney dialysis, tukon, ano pa da nga balatian, no? Nga ginabatya nila. Kaya tayo mga hinahambal ko lang, ano? Ano mga? Oo. Gani naghuhoy man ang abagas ang iloy nga si Rona, bangod inilang man kuntani ang adlaw nga wala siya sang trabaho sa ginabantayan nga baligyaan. Di mahulat lang kiti kung may mabilin pa lang maubos na may A1 hasta sa A3. Tuyo naman kuntani isang mag-iloy nga maghalin sa linya. Apang nagpanikasog sila, tubtob nga nakalabot sa vaccination center sa 3rd floor sang mall. O galing wala sila maglaom nga ini ang ila maabtan. Nagka-hope man ba lang nga base, pagkasaka, di gamo-gamo. Ang kalaway lang kay wala, sila bala like do sistema, di nga linya nga for amone. Amo wala, lakad ka rumalalis, kagidak ngay, kuan mo gid ngay, kurso mo. Kurso sining sitwasyon wala ma'am, muna, kay nanabati mo siguro may nagsingkit na. Oo, Tani, masuggest mo yan. Kalma lang kaya kay basi ay na doon ka kayo. Gaan kami nila number para dumay panghawakan bala nga ay alam may schedule na kami dito. Wala man na uyangan ang pila ka oras nga wala pa. Tungod naman sang tensyon sa vaccination area, may gindeploy na nga mga dugang nga pulis sa lugar. Bisan ang mga mall security, nagbulig na pahibalo sa mga nagapila para masunod ang physical distancing. Nahang pa naman sa pumunuan sa Bacolod Emergency Operation Center nga bangod man sang kakulang sang nagainabot nga supply sang COVID-19 vaccine, nagadamo man ang nagapasimpalad nga makapabakuna. Bisan kutob pa lang sa mga yara sa A1 to A3 category ang pwede ka walk-in para makababakuna. Inibisan pa, mayara naman sang gintalana man nga vaccination schedule sa mga kabaranggayan. Lunchtime na pero nagapila gihapon sa mall ang mag-iloy nga Lazona. May supply man sang COVID-19 vaccine o kun wala. Para sa mag-iloy, nagpasimpalad sila sa gihapon nga basi pa lang mabakunahan na para may panaming batok sa COVID-19. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kaag sa tripig ni Ruming, nakahibalo ka mo bala nga may walutanan ka mga busay o kun waterfalls sa sitio Alimatok sa Cadiz City. Kung sa nagdigad nga semana aton gitsuguran ang adventure pasaka sa sitio Alimatok sa Barangay Celestino, Villasin sa Cadiz City. Sa aton dalayon nga pag-explore sang sitio, amo na diskubrihan nga may 8 galitanan ka mga waterfalls sa sitio nga kabahay na sa Northern Negros Natural Park. Nanari-sari ang mga plastada kag ang katahom sa mga busay. Pero hindi man basta-basta ang mga alagyan para malabot ini. Samtang nagalayo, mas naga-challenging ang alagyan pero kada labot sa busay, maumpawan ang imo nga kakapoy. Update nyo ko buwas, 10 a.m. sa aton parayon nga pag-explore sa sitio Alimatok. Barb, ikaw dapat mo itry ang sitio Alimatok. Ang pamangkot, kuming kumusta ang pagpananakit sa kalawasan. Ay, labay niya. No pain, no gain. Okay lang, Barb. Ano mga isama na kagabi ka pananakit, pamanyos. Hindi ka nakat, syempre, kisa ka nakuun ko bala. Ang mga upod mo ay hano. Ate, si Martigo, abot lang. Pero Barb, namin siyang experience. Namin kung ma-experience mo ang Northern Negros Natural Park, namin agad siya.
Kagang tubig ning no. Oh, klaro-klaro gid yan. Oo. Kag ang kagulangan tani ma-preserve. Klaro pa sa tubig sa gripo ko. Yes, tsaka na ba ma-preserve kung anong may ara dira tani. Amo na. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.